Ang ginpahalugan na sang IATF. Paghatag sang cash aid sa mga mangunguma, aprobado na sang komitiba sa Senado. Sa balita international, maestro nga nagpakita sang karikature ni Prophet Muhammad sa iya mga estudyante, ginluthang sang French police patay. Sa balita sa sports, Philippine Superliga ginsiguro ang panugot sang National IATF para makapatigan sang beach volleyball. Sa balita entertainment, Asunta De Rossi excited na sa iya sining nga Miracle Baby. Samtang sa balita espesyal, mga pagkabutang nga hindi dapat pag-irigalo. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog gawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon o kon hangin habagat ang padayon nga nag-apekto sa western section sang southern Luzon. Sa alas 5 sang aga kay nga weather bulletin sa Pag-asa, ang Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Group of Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon. Ang Visayas sa mag-eksperyensya man sa magalumon nga panahon kag lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms kag ang southwest monsoon. Ang temperatura mapadyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na las 5:37 sang aga, magatunod naman karon las 5:29 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makin. Good morning, Liwat, sa aton nga mga nagasunod sa Facebook, no? Sa kay Rose Wenner, dra sa may Germany, good morning. By the way, gina-remind nato ng aton nga mga ka-aksyon bala, ang aton nga padayon gyapon ang baton sing entry, no, sa 4-piece. Correct, yes. 4-piece, Kaysa no? Monday na ni Action Boy. Sa Monday na nasuguran ba sa? Exciting, exciting. Ang SAP naton, SAP sa ARB, Monday naman kita maraffle. Pero pwede pagyapon ka mo makasubmit sang entries. Ang inyo lang himuon is mag-text ka mo sa inyong ngalan, edad, address, kag contact na ako na contact numbers. I-text ninyo ha, hindi pag-ibagi sa aton nga Facebook. I-text ninyo sa 0963-321-98066. Perfect. So, sulitan nato na 0963, sulat na 0963-321-98066. Text ka mo dira kagulat sang tawag sa Action Radio para chance makadaog sang 500 pesos nga cash. Hindi man ninyo pag kinanglan nga magkadto dire prakwaon, idulong ina sa inyo mga ka-aksyon. Idulong ipadala sa mga remittance center. Sige. Okay. Perfect, no? Exciting, no? So, dapat halin gid sila Action Boy kay Action Fred. Hasta kay Action Eric, di ba? Kaya mati mabalaan, tigin ako nagapamati sila. Basta tatlo ka, no? Tatlo ka tawag. Tatlo katawag. Siling ni Rose Wenner niya, good morning Action Boy and Miss Eden. Wait, kugid ka mo. Buta kay ko na ginwait siya taguro kay basta ano oras dito is Germany. Rin Action Boy, ang SAP entries. Oh my gosh. So, dami na kayo. Aha. Oo. So pwede pa ka makakuha, no? Maka-text, pwede pa. Look pala guys. Ari ni hang inyo sili nga mga sorry. Ano mga entries niyo diya? So, amo ni siya ang SAP sa ARB. Ay siya guys. So, correct. ako na tama mo na Action Boy. Amo na ha? Di ba kami magabat kami. Ako mamabasi mo. Na. Ito kalayo kalubutan sa mga kamot mo. Dalait sa Amo na. Di ba? Wala siya dapat. So, ready na sa Monday. Monday, perfect. Okay. Good morning man kay amigo naton Andy Delgado dira sa Japan, kay Ronnie Vega, Mary Jane Mendoza, good morning, heaven. Kay amigo naton Alex Montesa nga wala untat nga naga-monitor diri sa aton, ha? Jocelyn Liboon Despojo, Wilma Cabarles, may aga kay Gracia Hareta Horvidalia, sang Silay, Rosalina Arellano Espadero. Ma-follow mo? Yes. Inday Ches Zapanta. Sige, go. Good morning man, Sir Philip Isulat. Stay safe and God bless. Kuno salamat. Ronella Pisan, Edward Meneses,
Edward, dala kami kita sugpon ko na kay Edward Meneses ya. Hamali good AM. Ano naman isugpo, hindi naman sa section. Alias batok gani section 7 sang fourth year. Hindi good AM partner ko no. At least na section 7, naligad sa la kamo section 11 hambal mo. 14. 14 galit. Tisubong 7. May nag-correct din sa ako niya section 7. Ano naman? May nagani wala siya ga ano no. Nan. Ti at least ara siya ga bisan nang ginayaguta. Elized Gavan Moting, good morning. Michael Necesito, Mirna Onofre Claud, Sir Binong Sitenta, good morning. Ga-monitor lang sila sa bago upod kay Chay Aida Gamen, Gamen, Cheryl Sebala, Lili Limpangog, kag Sir Doyanong, sang Balingasag. Mayo lang kuno nga pag-monitor. Kay Police Major Jigger Jimeno sa Talisay, Major John Joel Batos-Batosan, of course, ang Bago City City Police Station. Kay sa tanan nga taga Nokpoman, Lieutenant Colonel Ryan Manongdos, ang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Na-interview ta ni last week si Colonel Ryan Manongdo. No, okay. Perfect. Sige. Si Doyanong, ano naman, kuha na siya, nang retired na. Sino? Si Doyanong, dablang na tamyaw ya. Kuha na siya mo, siya ni ang sa, nablang Citizens Arm, Cat Black Cat? Commandant. Ang Cat Black, 4th year blank Cat. Lipat ko. Basta. Citizens Army Training. Correct. Oo, siya. Sige. Okay? Okay. 1 a.m. na kuno sa Germany. Okay. Sige, standby kita sa mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagsulat si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa kay Department of Health Secretary Francisco Duque III baagi sa kay Interior Undersecretary Ipimaco Densing III nga nagapangabay nga ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine ang syudad epektibo Oktubre 16. Ginbasihan sang alkalde sa pangabay nga MGCQ amo ang padayon nga pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa record sa syudad tubtob sa Oktubre 15, ang Bacolod may 591 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19 kag 4,491 ang accumulated cases. Yara naman sa 3,937 ang recoveries, ukon 85.29 na ang naka-recover. Dugang pa sa bulan sa Oktubre, mayara lamang sang 5 ka napatay bangod sa COVID-19, ikumparar sa 64 nga napatay sa tung bulan sang Setyembre. Nangin madilagod man ang COVID-19 surveillance testing sa mga manubuligya sa 3 ka merkado sa Bacolod, matapos nga ang positivity rate ang yara lamang sa 1.5%. Sa din 25 ang nagpositibo sa 1,665 nga gin-swab test kag 6 naman sa 597 nga kalakip sa ikaduha nga batch nga ginpaidalom sa swab test. Ginpahayag man sang alkalde nga ginumpisa na sang syudad ang implementasyon sang Bacolod City Contact Tracing System o Backtrack, isa ka localized nga web kag mobile application nga gingamit sang South Cotabato COVID Contact Tracing System. Ginkakas naman ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang Sunday lockdowns nga ginapatuman sa 3 ka mayor nga merkado sa syudad. Sa Executive Order number 68 sang alkalde, ginbasehan sa pagkakasang lockdown amo resulta sa ginpatigan nga surveillance COVID-19 testing sa mga vendors sa merkado sa Burgos, Central kag Libertad. Nasaad man sa EO nga magapadayon ang pagpaninlo kag disinfection sa nasambit nga mga merkado sa Sabado kung Domingo sang gabi. Ang EO ang ginpermahan ni Lunardia sa tong Oktubre 15. Samtang ginklaro ni City Administrator M. Ang nga nakasentro sa travel resumption sang Bacolod noon kag mga residente sang Region 6 ang kaundan sa ginpagawa nga Executive Order number 67 ni Mayor Evilio Bing Lunardia.
Sinukay ang iningalihok sang alkalde ang isa ka pamaagi bilang pagpakita sang suporta sa inisyatibo ang ginimo sa mga LGU sa bilog nga riyon nga nagahandom sa liwat nga pagbangon sa ekonomiya bangod sa epekto ang gindulot sang pandemic nga COVID-19. Dunga pa ni ang magluwas sa padayon nga pagpatuman sang istrikto nga health protocols, nagapanguna man nga requirements sa natalan nga pagbukas ang biyahe, ang paggamit sang contact tracing system cards sa bilog nga Rayon 6 o kung ginatawag nga backtrack cards para sa mga bakulodnon. In effect, nag-allow sila sang free travel sa aton mga resident back and forth to and from Iloilo. So, amo nang aton nga we are allowing ang mga taga Iloilo or taga dito sa Panay na mag-abot di sa aton at the same time sila amo man. Si City Administrator M. Ang. Plano naman sa lokal nga Panguluhan sang Bacolod nga magdihon sa isa ka Memorandum of Agreement tupod sa isa ka hospital nga mo magabulig para sa pagproseso sang convalescent plasma nga tuyo kolektahon sa syudad gikan sa mga COVID patient nga nag-recover sa COVID-19. Sunod kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, iningalihok ang nagatuyo nga makaangkon man sang kaugalingon nga pondo sang blood plasma ang syudad para sa mga pasyente nga nalatnan sang virus. Dugang pa ni Ang, ilan na sa karon ginaporma ang listahan sa mga individual nga ginakonsiderar bilang mga potential donors ng convalescent plasma nga iya gintawag nga COVID champion. Sa piyak nga bahin, ginpasalamatan man sa opisyal ang ikatatlo na nga batch sang convalescent plasma nga gindonar sang DOH Region 7 nga nag-abot kahapon nga adlaw. Ginahulat pa sa Bureau of Jail Management and Penology nga makapa-reswab ang mga persons deprived of liberty kag BJMP personnel kag magwa nga negatibo ang resulta antes ibalik sa tagsa nila ka mga facilities. Sunod kay Jail Senior Superintendent Gilbert Piremne, Deputy Regional Director for Administration, ginakabig na nga recovered ang 18 ka mga BJMP personnel kag 42 ka mga PDLs apang luyag sa ila tanatapan nga ipaydalom sa reswab para masiguro nga hilway na sila sa virus sa piyak wala sang masintomas kag nakakumpleto na sang 14 dias nga isolation period. Dugang pa ang 42 karon ka mga PDLs ang yara sa gihapon sa Talisay City BJMP Ligtas COVID Center. Palayag ni Piremne, wala naman sang may nagdugang nga nagpositibo sa mga PDLs kag BJMP personnel, apang preparado sila sa mga facilities matapos ang ginhimo nga COVID center ang bago nga mga jail facilities sa siyudad sang Talisay, silay kag handumanan kag sa siyudad sang diri sa siyudad sang Bacolod. Nag-file naman sa petisyon sa korte ang grupo sang Amlig Tubig sa syudad sa Bacolod agud pa matukan ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Water District kag Prime Water. Sa press conference ang grupo sa Negros Press Club, ginpahag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa nga isa ka pamaagi sang privatization ng joint venture agreement kag ining disbintaha sa mga konsumidor. Sa petisyon nga ginpasar sang grupo sa korte, nasaad nga dapat ibasura ang among nga kasugtanan. Pagpahayag ni Gamboa, madamo nga pumuluyo sa syudad ang nagpamatok diri. Pagpamatuod ni Gamboa nga sa karon may 25,000 na ka mga perma nga natipo ng grupo kag may 12 na kabarangay sa syudad ang nagpalabot sa pagsuporta sa kausa sang grupo. Ginagkwestiyon man ni Gamboa ang liderato sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga suno sa iya wala sang panindugan sa among nga issue. The leadership of the local government unit is not taking action with regards to this issue. So therefore, I don't see any reason why the city government or the people of the city of Bacolod cannot take part in this issue. Si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, natala na nga ipadala karon nga adlaw ang 1,500 ka mga baboy nga supply sa Negros Occidental sa Luzon. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Disana, ini na ikaduha nga shipment sa idalom sang Memorandum of Understanding nga ginpirmahan ni Governor Eugenio Bong Lacson, representante sang Alliance of Hog Raisers Association, Negros Occidental Hog Raisers Association kag negosyante nga si Albert Lim. Duha pa ni Disana, dako ini nga bulig sa mga backyard kag hog raisers sa probinsya kag bulig man sa Luzon nga apektado sa gihapon sang African Swine Fever. Nasaad man sa MOU nga ang producers ang mag-supply sang baboy base man sa kalidad nga gintalana sang manugbakal. Naibuluan sang wala pa ang ASF, Visayas Market lamang ang ginasuplayan sang probinsya. Panugyan ni Disena sa mga pumuluyo nga hindi magbakal sang pork kag pork products gikan sa mga lugar nga apektado sang ASF agud magapabilin nga ASF free ang Negros Occidental.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kag para Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Okay, sakay naman ko tugi na sakay Binong si Tenta kung retired na si Doyanong. Migo na mo. Bravo Sierra Delta. Good morning. Greet ko lang da sa Bago City si Ronald Boston. Beverly Hunko. Good morning mga aksyon. Labi na gid sa akong nga family, circle, and friends. God bless us all. Good morning. Kag ginakuan ko lang gali action Eden bla. Kahapon at tukto kapon sa government center ba naghapit ko to. May ginapatigan ko kapon nga daw meeting bala with General Mel Feliciano sa Emergency Operation Center nila. At tukto kapon ng mga taga 5th District kay gin-initiate ni siya gali ni Kwan ni Congresswoman Maria Lourdes Arroyo Congresswoman Arroyo dira sa 5th District nga ang mga taga 5th District mag-training sa kung paano mag-contact tracing. Ay, perfect. No. Under DILG man gyapon na. Asang Kwan iyan niya initiative yan ni Congresswoman Marilo Arroyo sa 5th District. Ti kay si General Mel Feliciano bay amo ninding sa aton sa Bacolod nagabulig. So kwanto sila daw nag-training sila parte sa kwan. Gin pa dalar mga representative sa local government sa 5th District
Kag nag-training parte sa contact tracing. Siling ko. perfect. Amo na nga makabuling din ako sa mga taga 5th District na La Castellana, Isabela, Hinegaran, Binalbagan, Himamaylan, no? Correct. Nga Moises Padilla. Oo. Para nga sa ilaman nga pag-control dira sa paglaptas ng virus, no? So kita ko to gapon, kita mo ko to mga amigo kag mga amiga sa kuan mo sa 5th District nagkalit anay mi to gapon balo ko sa Fifth District man ko permi mo. Gaano ka to? Sa ato pa kami kay Congressman Arroyo, Iggy Arroyo, nang ato napatay na kasi Congressman Iggy Arroyo. Kundi kami na sa una ganap na perme, na perme ko na to sa una. Ti subong nagbulos naman sa iya ang iya magulang kasi Congressman Marilo Arroyo. Kag amo ni subong ang mga initiatives nga ginahimo dira sa 5th District. Perfect. Di ko na kanami man no kay daw na So, may initiative sila yung... daw na recognize Manila bla ang Bacolod ang ginahimo ni General Mel Feliciano bla nga diri sa Bacolod. So, mayo. So, it was a good initiative from Congresswoman Maria Lourdes Arroyo, no? Correct. Sige. Dakogin nga bulig. Aha. Good morning, Danay, kay Ronel Lapisan. Gapamati sila sa Sumag. Ma'am Vanessa Mayo, 24/7. Action Radio, wala gatulog sa balita. Number 1 from Midwest, Minnesota. Thank you so much. Hambalis, Ma'am Wilma Cabarles, Action Boy. Sundo ni Action Eden ang saot sa dancer sa Wawa. Wawa lang. Perdihon mo pa na gani. At? Sila ni sinunod ang mga kwanda. Wawa mo na sila. Perfect. Michael Necesito, greet niya lang family tag niya sa Banwa sa Castellana sa mother niya si Barangay Captain. God bless us all. Resenia Cornejo Gabunales, good morning. Monitor lang sa Bad Sky Gabunales family. Thank you so much. Flor de Lisa Piansay Caryo. Good morning, Mandara sa may barangay Tangub. Ay, nadula ang akon. Sige lang, sige yan. Kaya nadula ko yung... Dula man. Jocelyn Recivita Ulak, good morning. Virgil Gaspi Coloso, good morning. Thank you for the information. More power to your good station. Thank you so much. Inday Blaza, good morning man. Richard Daet Pacheco, tamyaw niya lang, tumandok sang Central Maaw, kag RTNHS Maaw Central Extension Batch 94. Ate, sige. Standby na kita, ha? Dugi-dugi naman ang iba na, ha? Standby na kita sa mga balita national. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure. Sa Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahalugan na sang Interagency Task Force ang ginapatuman nga limitasyon sa mga ginatugutan nga makagwa sa puloy-an. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang nagaedad 15 tubtob 65 anyos ang ginatugutan na nga magwa sa ila mga puloy-an. Ang kada lokal nga gobyerno ginatagan sang puder para nga i-adjust ang age limit para sa mga menor de edad depende sa COVID-19 situation sa ilang mga lugar. Nag-update man ang IATF sa listahan sa mga kalakip sa APOR ukon sa mga authorized persons outside residence. Ginlakip sa listahan ang mga repatriated overseas Filipino workers ka mga overseas Filipino nga papauli sa ila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ginpahay naman ni National Action Plan Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga dako nga pagnubo sa testing capacity sang Pilipinas ang desisyon sang Philippine Red Cross nga paguntat sang COVID-19 testing nga ginapasulod sa PhilHealth. Sunod kay Dizon dako nga bagay ang paguntat sang PRC kag PRC nga pagpanubo sa testing output tubtob nga hindi masettle ang issue sa PhilHealth.
Una ginanunsyo sa PRC nga hindi na sila magbaton sang test nga pasulod sa PhilHealth, kasunod nga wala pa nakabayad ang ahensya. Ang PhilHealth may bayaran pa sa PRC, balor 930 milyones 993 mil pesos. Kumpiyansa naman si Dizon nga masolbar ang nasambit nga issue. Ginaprubahan naman sa Senate Committee on Agriculture ang joint resolution nga tuyo maghatag sang direct cash aid sa mga mangunguma nga Pinoy usar ang surplus sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang Senate Joint Resolution number 12 tuyo nga magtipon sang tanan nga sobra sa 10 bilyones pesos nga RCEF sang 2020 tubtub sa pondo para sa masunod nga fiscal year agud ipanagtag bilang direct cash assistance sa mga mangunguma nga ang ginatalao mga duta manubo sa isa ka hektarya. Sunod kay Senator Cynthia Villar, ang sobra sa RCEF ginabulubanta sa 3.6 bilyones pesos. Base man sa ginkolekta sa idalom sang Rice Tarification Law halin Enero tubtob Setyembre tuig 2020. Duwa man ni Villar ang sobra man sa 2019 nga koleksyon sang rice taxes halin sa gid-import nga bugas ang ilakip man sa ipanagtag nga cash aid. Sa iban pang balita national, dumilian na ang tanan nga kooperatiba sa pungsod sa pag-import sang bugas. Sa Senate hearing, ginpahay ni Senator Cynthia Villar nga mga kooperatiba sa mangungumang ginagamit sa mga naga-import sang bugas agud makalikaw sa pagbayad sang taripa. Sunod kay Department of Agriculture Secretary William Dar, ila na ginausisa ang nasambit nga concern kag may ginahimo na sa karon nga mga tikang agud ma-address ang issue. Samtang ginpanugyan ni Senator Kiko Pangilinan nga ang mga kooperatiba dapat ginabuligan sa local government unit paagi naman sa direkta nga pagbakal sang bugas sa ila. Samtang ginaduso naman ni ang probinsyano Representative Ronnie Ong ang hagna nga tuyo tugutan nga makaboto sa temprano ang mga senior citizens kag mga persons with disabilities. Sa House Bill 7868 ukon ang New Normal Voting for Senior Citizens and PWDs Act of 2020 ni Ong, isa ka bulan antes ang aktual nga presidential kag local election sa 2022, paunahon na sa pagboto ang senior citizens kag PWDs. Magluwas sa temprano nga pagboto, ginpasiguro man sa hagna ang pagplastar kapag istrikto nga pagsunod sa health kag safety protocol sa tanan nga polling stations kag mga establishmento nga mahimo-himoon nga waiting areas. Sa idalom suni ginhatagan sang puder ang COMELEC nga i-expose kag i-develop ang early voting system pagi sa postal kag mail-in voting. Sa katapusan nga balita national, ginaabi-abi naman ni Senate Committee on Energy Chairperson Sherwin Gatchalian ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagkakasang moratorium sang oil kag gas exploration sa West Philippine Sea. Sunod sa Senador, timely ang nasambit nga tikang mangod naganubo na ang supply sa Malampaya Reservoir nga naglabot sa 20% nga power demand sa pungsod kag malapit 30% sa Luzon. Dugang pa ni Gatchalian na makaganyat man ini sa mas madamo nga investors para sa exploration sang indigenous energy resources sa idalom sa Philippine Conventional Energy Contracting Program. Sa tong Webes, ginpahag ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga ang resume to work nga gin-issue sang DOE sa service contractors nga mo nagahimo sang petroleum related sa lugar sang SC among 59, 72 kag 75 naman sa West Philippine Sea. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28.
Okay, good morning dra sa kay Antonieta Yap sa may barangay Panukoy. Good morning Antonieta sa kay classmate ko Lilian Bermudez sa Australia. Good morning. Amo ni kuno ko oras kuno daw nagapangapena ni sila kuno daw breakfast bala. Nagapangapin ni sila Breakfast time. while having coffee, breakfast, naga-monitor sila sa aton, no? Perfect. Sa kay Edwin Miranda Sr. sa may Murcia. Good morning. Wensky Lee Morales. Dira sa Amerika. Sa Manila. Good morning, man. Again, sa atong Presidente Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Good morning, Auntie. I'm awake now and will eat my breakfast. Hi, Baby Jane. Good morning. I'm awake now and will eat my breakfast. Diba? Ang ginluto kay na ni Auntie. Auntie magaling. So, eat. Ako na 8-year-old nga nephew. Wow, Springlish man. Tapatan na dapat ang English. So, magkona eat. You eat your good morning kay Jane Osicer. Good morning. LV Bordome Acaparos. Good morning. Who is watching from Toboso kuno. Christine Joy Makawili. Good morning. Greet nila family Lunyes sa Shanda Isabela Castellana. Si Jen ni Gali ga monitor live sa Manila. God bless us all. Thank you so much. Good morning. Sa aton nga Vice President. Good morning. Monitor lang sa good morning. Monitor lang ko, no? Sa Energy Fans Club. Matapos ni gani ang mga lockdown ka mag-quarantine ni matipon ka mo, ha? Prepare. Kita. Energy Fans Club, ha? Preparar ka mo kay magadir kita iya kung pwede nang gadiring. May arasang tumbahon nga lechon halin sa Minnesota. Parte. Grabe. Matipon-tipon niya mga Energy Fans Club. Why pas lang ka ba imo ko na? Tarpaulin. Pero siling- mga 60 na bilang ano mo? Siling ni Dennis ako niya mabuti na chill lang bala. Chilang bala ka. Madya ka nalikagid. Kaya para hindi pa daan ang mga tsura ta sa tarp. Sige. Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, belated birthday greetings kuno sa tiya niya nga si Honorable Kagawad Susan Rombines Pilar sang Barangay Balabag, La Carlota City. Ay, Kagawad Happy Susan. birthday. Happy birthday. Belated happy birthday. June Marie Radok, watching live from La Castellana. Good morning, man. Annie Raffles, pag-greet no si Mama, belated happy 75th birthday from Okinawa, Japan. So sa mother da ni Annie Raffles, belated happy birthday. Chris, sige. Si Tintin yun. Manggod ba ni Carla? Okay. Gani man kay Pilido. Same sila Pilido. Good morning. Okay. Beth Tumangan, good morning, man. Sa kay guwapa kay Action Eden. Given. Small thing. Given. Small things. Kalan. Alin Sagayno sa Deca Homes. Ay, good morning dira sa Deca Homes. Ako ni Hada dira kay Angelica Panganiba. Angelica Plano. Ang tagal-tagal. Galing si Angelica Panganiba. Apawan. Angelica Torres Apawan kay Angela. Yes. Kay Anding. Ang magaling mag-TikTok. Amo na? Kay pila pala na saya daw mga 3 years old pala na siya. Wow, grabe. Pwede na sa mag-TikTok niya. Sa TikTok. Ikaw, di ba may TikTok ka? Pakita ko si Mudugudugay. Standby na isa ito na. Karoon na later naman. Buwas naman. So naman iba na, ha? Standby na sa atong dugang ng mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa balita international, patay ang isa ka maestro matapos ginluthang sang French police sa Conflans Saint-Honorine, suburb Northwest Paris. Sa report, antes ginpatay ang teacher, ginapakita sini sa iya mga estudyante ang caricature image ni Prophet Muhammad nga ginakabig sa mga Muslim bilang blasphemous. Sunod naman sa pulis, may saksi nga nakabati nga nagsinggit nga Allahu Akbar ang manunudlo nga buot silingon God is greatest. Sunod sa anti-terror prosecutors ng France, ila pag ginaimbestigahan ang nagluntad nga insidente.
Samtang sa balita sa negosyo, ginpanugutan na sa COVID-19 Task Force nga magbalik ang sale kay iban pang asay isang marketing events sa mga shopping malls. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang mga establishmento kag malls ang makapatigaw na sang sale apang subject pa ini sa guidelines sang Department of Trade and Industry. Sunod naman kay DTI Secretary Ramon Lopez, ang sales event ang pwede mapatigayon sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Madumduman una na gitpauntat sang National IATF sa tung bulan sang Mayo ang sales events sa mga mall bangod sa nagapadayon nga pandemic. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 65 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 80 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 28 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy Duran. Kumplito. Kumplito. Kalan. Gin-share sang actress Action Boy nga si Asunta De Rossi sa iya Instagram. Ang picture sa iya chanit, ika nagabusong ni siya. Saya nga? Nga chan. Chan. Ang nagabusong siya mo, pero syempre may bayo. Man, hindi ba siya si... Yaman ni Jules? Oo. Yes. Kasi Jules na correct. ba? Naya mo? Oo. Doon ka lang alam mo ko para ma-update ang iya sininga followers sa iyang pregnancy journey. Okay. Kaya sa latest post ni De Rossi, Action Boy, 9 months na galing Da Rossi? De Rossi? Da Rossi. Da Rossi na siya. Sunta Da Rossi. Okay. At sa takuling with De Rossi. Sa 9 months na siya kuno nga Hindi ka nagabusong. sigurado actually. Sige. Basta ni Rossi lang. Iginbutang ni Action Boy nga caption sa iya nga post. Excited na siya kuno makita ang iya una nga bata kag ginakabi nga Miracle Baby. Miracle Baby Tingin. bangod Ah. nga ginulat ni for 20 years kay may ara siya gali sang myoma kag endometriosis. So may kabudlayan sa pagbusong. Kung hindi sa Miracle, pwede ni siya via pagbulong, amo na balate siya yagin pa iway niya na. So Miracle Baby kid. Okay. Si Da Rossi ang kasado kay Jules Ledesma sa syudad sang San Carlos sa tuig 2002. 2002. Okay. Perfect. That's why nga lawig na sila 18. Oo. 18 years to be exact kag Diba? mga bata sila. Perfect. Kundi taga na Oriental, taga Akakuan galit, taga San Carlos. Sa sumugay pa ko nakita sa kay Alessandra mo. De Rossi siguro na. Alessandra, manghod yaya. Arya si Asuntan. Si Asuntan. Oo, baka kita ka. Doon pa wayo, doon pa magutod ba? Balita sa sports. Gin siguro sa Philippine Superliga ang panugot sa National IATF pagod makapatigan sa beach volleyball tournament pagi sa sports bubble nga konsepto. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang hinampang kapatigyunon sa isa lang kalugar, kaangay sa ginhimo sa Philippine Basketball Association, nga nagapatigan karon sa ika-45 nga season sa Pampanga. Target sa PSL nga magpatigan sa tournament sa Subic kag nagpasiguro nga ipatuman ang health kag safety protocols base man sa resolusyon nga ginaprobahan sang IATF. Balita Espesyal! Alright, good morning sa mga Ano ba yan? entries sa SAP sa Okay. ARB. Magabot na tayo, di pa? Hindi pa Awa. excited. Amo ni siya. Kaya magabot. Amo ni siya guys, oh. Sa ilok lang tayo, di magabot. Amo ni. Ay, wala pa na iya ha. Pag ako pala wax. Amo gani. Amo na siya, oh. Amo na siya guys. Di, mga gano, sample lang. Sample! Okay, ready. Cellphone. Tara. Ay, amin mo shout. Amo na guys, sige. Sige, sa. Ikaw mga Duga pala ba, no? Lasan magabot na. Agapala, perfect. Tawgan, isa. Aton winner. Tawgan anay, hindi na paglawago ng Ay, alan. hindi na winner, oh. Tawgan na na. Tawgan anay, ha. The number of dials that are unattended or out of coverage area. Please try or call later. Isa pa lang na. Kung ikaduwa nga mo na. Ikatatlo. May katatlo may kasabata dahil niya. The number you're dialed is Z Pawn Shop. Ay, Ano naman? kaya ginprinda galit cellphone. Kalay. Nakaprinda galit cellphone niya. Nagdaon doon. Karol. Hindi sa kasabat, kaya ito sa prindahan ng cellphone. Ay, amo na. Oo, hindi ka nakadaog. Syempre eh. Di pagabot mo namin. Punsyap ang kasabat. May nagsabat. Hello, day. Ano sa Day? Ay, si Junisha ni Day. Sa Day? Si Mane? Ulat, si Mane, Day. Si
Si Amo Mami na. ganun siya na gano'n. Wrong. So sa Monday na ha. Monday na. bantayan. Bantayan ang aton nga mga winners. Damo ta na winners for day. 500 pesos Kag, each. hindi ka na magkadto diri para mag-claim. Padala. Ipadala ina sa remittance center diri ang napit sa imong lugar. Balantan na ko na nagurang ang mga remittance center. Each na yan. Kaya medyo ni siya man hindi. Gani mo kami. Eluday. 500 each na ha. Kasi may bali sila blako. Walang hasol. Wala, uskus balungus. Kala, it's mo, wala action boy. Mamalairan ito di ka na. Okay, ang aton nga balita special. May kasi Ma'am Vanessa Mayo, nga gautod ko na si Action Boy, gambal kapag aligin cut off ka how. Okay, sa kuha na, sa endorsement. Endorsement na siya. Basta mag-endorse kami gani Vans ang kuha sa mga products. Gina-cut off kami na anay kay parang hindi allowed sa Facebook mo, no? Sa kay Jonel Halyorina, good morning anay. Naka-quarantine sa Subong Bla mo? No, naka-quarantine si Jonel. Oo, I think. Melba Esperon, good morning man. Tiyambal gani ni Tita Susan Delgado ho kag ni Tito Kaloy Delgado dito sa sa Green Plains sa Malia. Enjoy gid siya kuno nagapamati. Namian sa sang kadlaw ni Action Boy, kadlaw bida na gata kay sa minuto magkadlaw. Ano? Kadlaw gani. Nga ano mala. Namian si Tita Susan mamati isang kadlaw. So Ah. kadlaw dali ha. Ay okay. Tama na. Ay, gabalo na ko galing away madayon ang patar pa ni Kuha ni Dennis. Nga naman. Na inog patar nila nalastra sa Miami. Alam mo gen. Action doors. Nalastra sa Miami ang inog patar. Sige, agida Dennis. Good morning na rin sa akong best friend, BFF Justin Cordova Tamayo sa Japan. Ohio gozaimasu. Thank you so much, okay? Sige. Ang balita special naton, Action Boy. Mga pagkabutang ni nga hindi gali dapat pag irigalo. Kon. Bisan birthday, Christmas, or any Ay, event, hindi okay. dapat siya pag irigalo. Balaan ko na number 1 da. Ano naman? Lungon. Hindi. Ano na yan, ma? Ikaw irigalo bilungon bit, ha? Di sino man yung regalo, lungon. Amo ganing hindi na sa dapat irigalo. Tika, hindi, wala mo na sa thought, wala mo na siya sa list, minsan sa pinaka-list option, guro wala na siyang lungon. Ano naman, pwede pa guro pwede pa guro life Buy one, plan. take one. Life plan, guro pwede pa. Life plan, ha? Di ba? Kala ko, man sa, do ka direct quote sang lungon. Tapos may ara. Life plan. Certificate pa nang yatag mo lang yan, na hindi magidlungon. Kala ko, Saan buy one, take one pa? Kala ko, guro bilbi ka, tapos naka-ribbon. Kalain mo naman. Oo, kalain. Hindi kita dapat Oh. Or buta mo picture na. Ako niregalo ko kasi. Dala na lang sa kanya, may panchon. Lapida. Regalo mo sa lapida. Ay, i-picture lang ni Danay kasi syempre, blanco pang dates. Pre, yung lapida. Pre, in kaso. Pero kaso, bala, at least, hindi ka na maproblema. Hindi na pamilya mo, hindi na problema sa lapida. Kalain, joke ka na. Joke Kay lang. lapit na Todos Los Santos. tigkalalag. Okay. Reaction Boy. Una, gidira, syempre, hindi ka magregalo kung isang kutsilyo, kagunting. Mga sharp objects. Sharp objects, Mga matalom nga object. Kay badla ko no, ina, kay paghatag, ilabi na gibihatag mo simo karelasyon. Kay badlak kina connection boy kasi syempre bala ang simbolo sa sharp objects kasi magsakitanay ka mo duwa. Correct. Pero madula na ko nung bad luck nga madala sina kung maghatag sang bisan gamay nga kantidad ang imong ginhatagan. Bisan may kwan siya, bisan bisan regalo, ya patalom o hundang. Kung may cash nga dala, hindi na sa dan badlak. Hindi ikaw wala do kumbaga ang term sa ato di ba backloan mo siya like bechinko tagaan mo siya. Oo, tagaan mo siya. Pagkataga sa imo sang kutsilyo, gaan mo sabi 10 pesos mo na. Bisan piso lang. Basta daw hindi lang siya all out nga hatag. Abi Amo ko na na siya. iya kung tagaan niya ka kutsilyo, limuti wala ni bairan. Bairan. Ganit ka kumplituhon mo na lang. Amo Wala na. ba Iran? Pero hindi na siya. Kay hambal nila may ari the Action Boy. Mga folklorist ear naman ko no sa una naghambal nga or pwede man ko hindi gamay nga kantidad samtang paghatag niya sa imo ihambal mo. If you love me as I love you, no knife can cut our love in two. Ay, perfect. Tika, Hugot? Di mo sa ulo mo pa niya paghatag. Liwat ang paghatag sa akon kay mambal. Ano ganito man, if you love me as I love you, no knife can cut our love in two. Perfect!
Tinimurize ko man tayo na. Diba, no? Amo na siya dapat. Di paano, kung hiligay nun, di paano man? Kung Kung palangga mo ko, parehas ang pagpalangga ko sa imo. Wala sang sunda nga makautod sa atong pagpalangga sa isa kag isa mo na. Muna, wala sa, or no knife can cut our love. Wala makautod sang aton pagpalangga sa duwa. Ano naman? Wala lang sa makautod sa atong pagpalanggaan ay. Nana mo na siya. Galing ko ay rhyme. Gani, no? Sa English na lang ta. Ang ikaduha, Direction Boy, hindi kagid ko na magregalo sang panyo. Panyo? Hindi pwede. Yes. Doon ka uso sila sa una. Hindi kagid, di ba sa mga Christmas party, Christmas party no? mo exchange gift panyo. Hindi kagid ko na Direction Boy maghatag. Kay but Kundi silingon panyo sina. habon. Ay, hindi man ako no, panyo or habon hindi gid. Duwa gid na sila ang naupod. Ay na? Oo. Kay abot silingin ko na ako no, pahibion mo ang imo ginhatagan. Muna? Kung sa Sweden, Hindi pwede nga pamahid na sa tolya, sa balhas. hindi, dapat pang ano ko no, kaya but sila papayad sa luha siya mo. So paluhaon mo kuno ang ano. Ang tagaan mo. Tagaan mo na. Sa Sweden kuno ang practice dito ya, ang mga lalaki hindi dapat maghatag sang silk nga panyo sa ila lover. Bangod ginapatihan nga ma-wipe out na kuno ang pagpalangga sang babaye sa iya. Same man sa habon, kay i-wash out kuno sang habon ang pagpalangga mo sa Ay, iya. amo na? Okay. Diba? So Sige. di amo na i-do away mo na lang na. Okay? Sa una ka dundong ka sa mga Christmas party, habon na pirmi ha? Habon kag Habon? panyo. Habon ang towel. ginhatag mo, pagbagkas mo sa imo, habon man, laing lang nga brand. Oo, so na, mayo na lang nasa sa picture frame na regalo. Picture frame, tapos wala pa picture. Okay na lang ako sa habon. Shout out sa nagatag sa picture frame sa high school. Regalo na or exchange gift. Exchange gift. Abi ko regalo, gusto mo. Kadami pa naman sa, ang nagabutan ko, gwapa ni siya sa classroom. President ni sa classroom. Bala mo na din ikaw. Bala ako President na ka mo. Luwas ka ka President president. sa SSG. Sang pagambal yung gwapa, hindi ka pa sigurado. Sure dito. Yan. Siyempre, kumpara mo yun sa iba. Pagambal yung palang gwapa di sa classroom. Ay, ako gito. Dugangan yung pag isang SSG president. Ay, ako na gid. Wow, dako pa, pagatag. Wow, kita ka ng pinakadako ang kwadro na bla. Ang pwede mo wala butangan sa mga college. Ang yatag sa ako. Amo na kinabuta, nang kwadro, dako na. Inang daw ginabutangan sang last supper nga. Ay, di ba na? Dutunga lang da. Kaya para the thought lang Kasi yung nabulutangan sa dako last ang supper ako regalo. na Pero painting. thank you, Gida. It's the thought that counts. Why? Ang next action, boy, opals. Opals. Kaya hindi siya sang gemstone. Mm-hmm. Pero, inigali nga gemstone ang pinaka-unlucky gemstone sa tanan. Ang opal. Opal, oo. Kag dapat nga likawan nga irigalo unless nga ang hatagan mo birthday niya October. Kay birthstone na sang October. Nan, para ma-reverse ko no ang negative vibes nga dala sini. Kag importante ko no action boy, hindi gid pag ibutang ang opal nga gemstone sa mga engagement ring bangod posible kuno nga temprano pa mabyuda o kun byudo ang imo nga partner. Na di dapat hindi na ako no pag ibutang. Ang next action boy, likawan nga magregalo sang sapatos. Amo Sapatos? Sapatos? Taman ligad. No. Ang sapatos, kung action boy, naghahatag man sa bad luck. So, Ay. kung paresang knife or... Ako yung kung takaan mo ko sapatos, okay lang kuya, ang mga badlak. Di siya Gaya ko kay bad luck sa Kaya iya. ko daw lang mga Jordan, lang mga... Wow! Pero same sang kutsilyo kung kunting action boy, ma-reverse ako ng bad luck kung baklon sa imo, bisan piso lang. Di ka bakli ko sapatos, kita May ganta ka Jordan, piso. gaan piso. Kay hambal din nila ko no, nang it's either nga, ang tawo nga hatagan mo ma-walk away sa imo o kung tapakan niya ka for Kadamo, your blagahin na extra tagay na sa sapatos do. life. Hindi na bakal man na guro. Basi sa imo namin, di sa mga lovers na iya. Hindi, sa tanan. Sa hindi tanan, action boy. mawalk away siya. Oo, ma-walk Gaya lang ko away. sapatos, walk away lang dayon, bala ka. Kaya hindi, wala labot sang walk away. O kung ako ma-walk away, gali. Siya ma-walk away. Kung ako tagaan, ako ma-walk away. Gani. Boom, yung tagaan ko sa siya para baya sa ako kanami. Sa uni, ba? Na. Ang next dira action boy, hindi ko na dapat pag-iregalo ang kuring. Kuring. Okay. It's either kuring nga live, gid ba alive nga kuring nga pet o kon kuring nga mga figurines o kon nga may mga shapes ang kuring. Kaysa Sicily connection boy, sa isa ka isla sa akop bala sang Mediterranean Sea, hindi dapat maghatag sang regalo nga korte kuring o kon kuring mismo sa mga
excuse me, mga abyan mo nga kalaslon, Mhm. bangod nga do naga-foretell na nakuno bala sa Ganun. mga sudden kag violent death. Kuha na, foretel na sang pagkinabrasanay nyo na mga sa inyong nga married life. Tapos di ba do kasuli action boy Kasi ganun sa kami, kapatos ang Pinoy nyo. pare Kahit bala sa- 9 lives di bang koreng yan? Pare bala mag si movie may kasal marigalo kaya kureng ay nalo. Di ba siya ti uso amo to yung Ang lain pa na dako ng ginarigalo mga kureng ba ng kureng mundo bla. mahadlok. So di ba do ka indication ti kon diri sa to do koreng mundo do ka haladlok ka do ka death nan. Ang nakabala ako na yan nga daw, hindi ko na daw nami magkasugata ka kureng kung ga biyahe ka. Ay, ito nga kureng. Oo, kaya Ito kita nga na kureng. siya, ito na. Oo. Hindi ko na nami na ako makasugata ka itom nga kureng. May hasta sa Kito color. ka, oo. Basta sa color man bala, kuring nano man ni ako pa yung halita. Lain ko magkasal ka bla, ikaw Black Eden, kung kaslon ka bla, nano man yung si Kwan regaluhan niya kuya kuring mundo. Kuring mundo. Reklamo, galing yung pulot, ilang to sa guwana sila tayo. Ay, dula ko regalo sa mga Aring kuring mundo. ari. Dalo. At least may regalo ka. Pero hambal ni President din, ni Richard Tiboroma, wala bad luck sa sapatos nga bad luck. Amo na na Pasagad din yung Kaalam! Amo na siya nagpresidente kay kadamo ganyan na balaan si Dennis mo. Diba? Sakto na wala sa badlak sa sapatos nga naga-badlak. Tsakto man. Mga ano nga ninang kado kamahal ng isang Under Armour ba? Under Armour. Ka mga Kung gano, sa mga babae, mga Gucci. may katila ko na one time mo Mga LV. lakat kami muna sa baligya sapatos silisang mata ko niya. Dan niya rin nung nami ni siya mo ng Stephen Curry ni saya nga mo na kung dali lang yung pasiar ko na Doon ka kululbaan. Basta labi na may mga pirma-pirma. may mga pirma Na. kung dali lang mapasiar ko na Na-notice mo, action boy, kiss ala ang mga lalaki balahaw, nga mga mga gamit, kamahal, no? Oo, gamit. Pero kung mga babae, okay lang. babae ka man. barato lang sa mga shoes barato Oo, lang yung babae kaya ang mga lalaki ka mga mahal Oo, kayo may kagi ko naglabay ko sa malaligyan sapatos. Bako na ka namin isang inyong nga LV, no? Isang LV balaw. Galing kay kung nga color green ha, kaya di ba may signature color ang LV? Kami ay ma'am kay lumang bag na ang LV. Lumang bag, hindi siya Louis Vuitton. Lumang bag, ali, that's why color green. lumang bag, So, di medyo cheaper sa. Di pa para-paraan lang na mo kung ano siyang meaning. Bala. Okay. Ang next direction boy, nang likawan ko nung maghatag sang regalo nga picture. That's Picture. why galing nga quadro. Nga picture. ang mga picture frame na ginata kaya likawan ko ng picture Oo. Kay ano ka bigyan utok ang imo yung sa kasal mo abi sa kasal mo Action Eden makadto ko to regalo ko yung picture ko Nano na yun. Anon ko ni sir. Kay bag-o amon balay, medyo damo pa ilaga, pangadlok. sa pagsugod nyo ni Action Eden sa inyo balay at least hindi naman ko lang kureng At least may halandumon. Hindi kami sa madumduman yung ganyan nga sa ako ni hanin ang regalo. hindi man mayo gid Action Eden tagaanta kasi kureng mundo dila sa mo na picture Picture ko na lang. Pag amo na gani, wala ka take out ha. Wala ka balot. Hindi ka- So, ang picture connection boy, indication or it's a sign na kuno sang treachery. treachery Betrayal, mga amo na connection boy. Hindi dapat indigid. Ang next direction boy, pagbawi sa ginhatag nga regalo. hindi pwede ba yun Siyempre, di ba? Pero usually, di ba, sa mga ano ba sa mga lab mga mag-break millennials, bala nga break Mag-break na. na sila bala? Ang inaction boy. yan ang kanto pang-uli lang to kung daw ay na tayo pang-uli to mga pangatag ko si mo ano to pangatag mo sa ako na itong kuring mundo may kuring mundo Wala. Ti ko nagbata. Nadala mo ng mga kabataan. Bata. Ano na yun, ma? amo na ko nag-break nila amo na ko nag-break sila kay ginregaluhan niya kuring mundo Oo. tapos anay ka nag-break sila bawion niya Oo. Kaya tagi naman ay balik tong kuring ko nga kalain. Hindi na siya dapat. kung mag-break ka mo ya bay ina tong mapangatag mo nahatag mo na to ya Oo. Iyan na. iyan na to ya hindi Kalaway mo na. pagbawi Kay hambal mo ko ng action boy sa kultura, sa old rhyme. itong lipstick lang na tago si mo Jesus sabton ka pa na si mo nagsalalambel na itong bibig Sige, di mo ito yung bakal-bakal. Ito nag-hinulsol po ganing yung gamit. Ito, squaon mo. Nagalabok ang sungad ko to
Nasukatan mo para. Kaya dapat correction boy, amni ko na, give a thing and take it back. Old Nick will give you your head a crack. Will give your head a crack. Old Nick. Sino si Old Nick? Si St. Nicholas? Si Santa Old Claus? Nick, Santa Nick, Claus? Santa Claus. May iban man kasi link connection boy. Give a thing and take again and you shall ride in hell's wing. Uy, tikita muna. Doko wrong. Grabe no, amo na to mga usos. Doko mga mga chant, mga rhyme. Actually, na nga mga kuana sa mga dito na to sa gwa nga mga sa mga ibang nga pungsod na, no? Kundi sa Pilipinas, Ako din sa Pilipinas, kaya sapatos yung mga badlak. Badlak ko si Dinis pa. Badlak kung ka badlak ng sapatos. Di ba ba si mo, sang nubyo mo wala nga. Ang kurintas tong ginatag ko si mo, bawiyon ko to. Ay, ato sa prindahan. Ato na to sa prindahan. Kulintas, gimutangan ko to sang kalamansi. Nag-kual man to. Nag-fade man to. Gold, silver. Ano na yaman, bawiyon. Pulo ka nuya. Ling mo, gold. Na tamsakan ng sang kalamansi juice. Naglain ng colors to. Kalay. Bawion mo pa. Hinaboy ko na to. Gali kayo to sa prindahan. Sa mga doon kasadyag sa mga Pinoy action boy na wala din dyan lupig. Okay? Sige. Okay? Next naman ang iban. Continue na. Good. Kaya pangayo si Jonel Halyurina bilas ang prayers. Kaya parang agaswab pala sa galigin quarantine siya pero why pang yung swab result. Yes, no? praying for negative results, sir. Remia Garcia, good morning. Sa kaya kagawad Ulaya Balahon, maninay ko Bingbing La Chica, good morning mandra sa imo. Sige na, happy weekend everyone. Sa masunod na simana, bantayin ninyo ang aton nga SAP sa ARB. Ang aton nga raffle. So stay tuned sa Action Radio, especially sa inyong monitor, ha? Sa parang sa naga-monitor niyo sa radyo mo, no? So stay tuned, wait for our call, kag may chance ka mo magdaog sang 500 pesos. Baluan nyo lang ang programa kag ang anchors. Correct. Sang amo na nga oras nga tawgan ka. Sa amo na nga oras nga tawgan ka. Kina naman balaan mong programa kag ang anchors, mineng ka pamati kagid. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Action Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.